Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagan. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Huwebes Pizza City na bulan sang Oktobre tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Gobernador Lacson ginpangunahan ang pagbukas sang Localisors Agri-Fishery and Exhibit sa Bacolod. Mayor Leonardia ginpasalamatan si Vice Mayor Pamilyaran sa pagpabilin sa Grupo Progreso. Driver nga nakabunggo sa tricycle nga nagresulta sa kamatayon sa driver kag pasahero nagpakig-ariglo sa pamilya sang napatay. Balita nasyonal isyu naton karon nga aga. Nagpagwa sang memorandum si Presidente Rodrigo Duterte nagadumili sa mga opisyal sang kabinete nga magtambong sa hearing sang Senado angot sa overpriced nga pandemic supplies gikan sa Parmali Pharmaceutical Corporation sa nakaligad nga tuig. Sa mimo, ginpahayag ni Executive Secretary Salvador Mildadia na hindi lang cabinet secretaries ang sakop, kundi tanan nga empleyado sang Executive Department ang ginadumilian nga magtambong sa Senate Blue Ribbon Committee nga ginpamunuan ni Senador Richard Gordon nga halos nagdugay na sang 2 ka bulan. Sa iya Talk to the People, ginpahayag ni Duterte nga hindi dapat gintugutan ang pagpangbastos sa ginapatigayon nga hearing sang komitiba. Liwat naman ginmensionar sang presidente nga kung may nagakaigo nga ebidensya si Gordon batok sa Parmali, dapat magpasaka na lang ini sang kaso sa korte. Isa ini sang kabangdanan. Kung nga nagasarurot ang rating ni Presidente Rodrigo Duterte. Gasinggita na ang private sector, dalagko nga mga negosyante, mga universidad nga kinahanglan tugutan nga padayunon ang investigasyon. Kaya ang ginahambalan dire, people's money, kwarta ini sang pumuluyo nga dapat mahibalaan kung bala gingamit sa gusto. Ang mga aligasyon, bilyon na ginhatag nga kapital sa isa ka pribado nga negosyante nga wala man gani sa nagakaigo nga kapital. Gulpi lang, nagbilyonaryo. Amo ina nga sunod sa pumuluyo kung wala siyang ginatago ang gobyerno nga hindi pagpanugutan nga magwa ang kamatuuran. Amo ini ang isa sang madamo nga rason kung nga ang pila ka mga sulumunod ni Presidente Rodrigo Duterte may mga report nga daw medyo naglasay sa rason kung nga hindi niya pagtugutan nga magwa ang kamaturan. Kung wala sang ginatago, ano ang dapat kadlukan? Action Radio Philippine Standard Time, las 4:35 morning na sa Bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, Bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta na? Pizza City na, kamusta na ang palibot sang syudad sa Bacolod? Mga obserbasyon. Balita sa Patrol. Upod kay Action Alvin Graba. Action Alvin, good morning. Fred, good morning. Mga pita Action Fred kay katugnaw. Kung kung matugnaw gani ang tiyempo. Kung sa umaaw mo ni ang pinakamanamit sa tanan. Especially magpainit ang tubig kag magpainit man Action Fred.
laragway karon sa syudad sa Bacolod kini nga kagahon aksyon na Fred. Matamat naman ang paghihod sa pila ka mga salakyan, especially subong alas 4:30 na magluwas diriya. Iba nato yung mga kauturan, tricycles, jeep, kag even ang Valle Car Transit o kunang Ceres aksyon na Fred. If you are passing through downtown na area, ara na naka-parking na ang pila nato, ang pila ka mga buses for libre sakay sa mga empleyado, of course, especially ang APUR, libre sakay, especially sa mga frontliners action na Fred, no? Na para sa akong dako man ang nabulig sila, especially kung going ka outside Bacolod or going ka norte, going ka Southern Negros, even Central Negros, ining libre sakay action na Fred. Mayo ini sa aton sining mga kauturan kay di po man ang nabulig nakasave man sila, especially sa mga APOR action na Fred, no? Nga pila naton nga mga kauturan karon nga kagahon nga matamat na sa pagpanglakaton action na Fred. Actually naglabay kay tuyo namon maglabay kagina ni action na ni sa downtown na area kasi lingkod lang taon tabi kay pasyon bala may ara pa. Iba naton nga mga kauturan nga ga-plastar naman para tiba si bala nga mga higaga uman sa file sa ila sining sertifiko. By the way, no, congratulations sa pila nato nga mga kauturan kahapon. Ang alkalde sa siyudad sa Bacolod, si Mayor Bing, Vice Mayor kagang iban pang grupo Progreso ang nag-file naman nga sa ila sining sertifiko. Ang laragwaya action Fred sa siyudad sa mga Bacolod sa Kundalano naman ang aton pagkahambanan masyado katauhay, no? So sa aton nga mga kauturan, especially motorista, hindi diya garantiya nga magpagusto sa pagpadalagan sa piyak sini nga matauhay ang dalon, especially ang aton ng major roads. Reason naton extra nga paghalong sa pagdala sa ila sinitag sa mga salakyan. Ang observation sa patrol ginadulong sa inyo sang live extension sang vitamin Rekta sa patrong, bidaksyon, Nani Iraw, ang kaaksyon nyo, aksyon, Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, aksyon, radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:39 na madmadron. Ano ang pamahaw nga ginaluto ninyo subong? Ako malaswa ako karon nga aga. Basta kumplito lang, may uga balingon ako to nami ibutang sa laswa. May tugabang ka, takway, kalabasa, talong, okra, kapayas, margoso, dahon man sang balunggay. Okay na. May uga balingon. Fire! Kampiyon ng laswa. Prito kapanit. Ang pamahaw bastante na. Ang gaserve si mo gakiay-kiay gid, ga-short slipot, gagwaposod, ariglado. Enjoy na ang aga naton. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:39 na. Una nga roll call si Milili Uligugid ang ara sa una nga linyada. Si Ters Vergara Sanso, good morning man. O sige, morning ko no kay Vanessa Star Mayo, Jinky de Alagdon, Noel Amar kag Alex Mendoza. Si Manjo Arnijo, ara na siya. Si Ters Vergara Sanso, good morning. Nagamonitor siya sa Moises Padilla. Kay Star Mayo ba? Happy Wednesday ko no. Panamyalan na happy birthday sa akon maanyag nga hinablos si Sunyata May Alvarez sang New Zealand. Sige, dira kay
Sunyata May Alvarez sa New Zealand. Happy birthday, gid. Halin ini kay Star sang Rochester, Minnesota. Kay Jimmy Latido Sr., good morning. Naga-monitor lang kami sa barangay Mailom. Kay Ronnie Gordon, good morning. Kay Imbong Jucampo, naga-monitor man sa Maaw. Morning da. May lang nga pag-monitor tagsagid kaaga. Sige. Kay Juanites Maghari, Nubim. Juanites Maghari, good morning. Ga-monitor ko dia sa barangay Villamonte. Taga Villamonte, good morning. Kay Kent Bulaka, Juanisa, good morning. Monitor lang kami sa barangay Handumanan, Pamilya Juanisa, Bulaka, Disina. Sa Handumanan, good morning. May lang nga pag-monitor tagsagid kaaga. Kay Martin Aliling, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa aton si Jinky Di Alagdon. Ari na siya. Aga pa. Morning ko no. Kay Biboy Villasor, Star Mayo, kag Doc Mat Mayo, Noel Amar, kag mamilya niya, dira sa barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, halin sa Arizona, USA. Kay Jocelyn Libuon Dispoho, good morning man. Kay Leo Sukamo, may lang nga pag-monitor, tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na, tikang sang panahon, ang Western Visayas, lakip ang Negros Occidental, kag Bacolod City, maka-eksperyensya sang bagal-umon nga langit, nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan, bangod sang localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan sa nabagat na nakatungdan pakadto nakatungdan ang mabatyagan sa isla sang Negros, kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. May low pressure area nga ginapulo pasiplatan sa gwa sang pungsod. Damo-damo pa ni nga bagyo tubtob matapos ang tuig 2021. Bao October, Nobyembre 1 gali, All Saints Day na, no? Sa aton na mga kauturan, ti ila naman na preparahan, ila naman na dumdumon ang ila pinalangga nga nagtalaliwan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag.
ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan at mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat.
sang biton. Mga balita ng dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sa adlaw sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Grabe ba? Ang ang filing sang Certificate of Candidacy. So makatilingala. First time ni natabo nga diri sa Pungsod, Pilipinas, daw 41 na ang nag-file sang ila kandidatura sa pagka-presidente. Porte, no? 41. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52, kay Elina Barlungay Bilyote. Happy birthday ko, no? Sa Yahinablos, Jane Bilyote nga ara sa Libya. Jane, happy birthday. Kay Elvira Hilogo, watching live. Good morning, may lang pag-monitor. Kay Isabelita Giroy, tamiyaw ko akon mga kabataan nga naga-monitor kada kaagahon. Kay Salvador Tanalion, good morning, naga-monitor sa Pontevedra with love. Kay Roth Antiquinia, morning dire sa Santo Niño Beld. Kay Madam Aping aga pa, nagaluto para sa iya karinderya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53. Babalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya e pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahin na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Upod lang kita sa kalisod sang nagtaliwan nga si Mario Amaca, principal sang Negros Occidental High School. Bao daw hindi mapatihan, no? Nga si Mario Amaca nagtaliwan pero ginkumpirmar inin ni Richard Hilangre sang Alliance of Concerned Teachers. Ang Aksyon Radio nagaupod lang sa kalisod sang pamilya ni Mario Amaca. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 5 ba? Si Salvador Tanalion, morning kuno kay Marilo Catinoy, kay Aida Alunan, si Idilaos Araman, upod kanya na Isabel sa Victorias. Star Mayo ay nagatamyaw siya, happy birthday na basa ko na ni, sa iya maanyag nga hinablo Sunyata May Alvarez sa New Zealand. Halin sa Rochester, Minnesota. Sige, morning na. May lang nga pagmonitor adlaw-adlaw. Kamusta ang COVID? Naglapot na sa 133,731 ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas matapos nadugangan sang 530 kahapon nga adlaw. Nadugangan sang 158 ang probinsya sang Iloilo.
Siyudad sa Bacolod, 138. Negros Occidental, 89. Siyudad sang Iloilo, 81. Antique, 23. Aklan, 18. Capiz, 13. Kag Guimaras, Napulo. Nadugangan sa 830 ang recovery nga nagdala sa kabilugan 114,819. 41 naman ang bago nga napatay nga nagdala sa kabilugan 3,145. Samtang 15,736 ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na. Kay Dodge Dalidada, good morning. O pangapi-kapi ka mo, anay. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, naton sa puwersa sa aton kapulisan, driver nga nakabunggo sa tricycle nga nagresult sa kamatayon sang driver kag pasahero nakigpag-ariglo sa pamilya sang napatay. Police Balita. Detalye po di Aksyon Eric Bagbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Sir Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Nakilala na ang babae nga nadala sa aksidente sa Martes ng gabi dala sa may Burgos Lacson Street, Barangay 18, Sinisyudad sa Bacolod. Ini ang gingupormar ni Police Lieutenant Andy Ofalia, Deputy Police Chief sa Police Station Number 2. Ang babaeng pasahero sa tricycle nga aksidente amo ini si Norma Libuon, 74 anyos, taga Purok San Antonio, Phase 6B, Barangay Handumanan, Sinisyudad sa Bacolod. Napatay man, Action Fred, ang driver sang tricycle nga gikilala sa kay Gilward Dalumpinas nga pumuluyo man sa nasambit nga lugar. Sunod sa kay Police Lieutenant Andy Ofalia, Deputy Police Chief sa Police Station Number 2, nga ginrelease na kahapon sa Kagahon, ini si Eduardo Sason Jr., 36 anyos, nga pumuluyo sang Barangay Santo Rosario, Subdivision sa Copinisang Kapas, Tarlac. Si Jason Action Fred, amo ang driver sang Chevrolet Trailblazer nga nagbunggo sa tricycle nga ginasakyan sa driver kag pasahero nga nagresulta sa aresti kamatayon. Sunod sa kay Ofalia Action Fred, nakipag-areglo na ang driver sa pamilya sang mga nagkalamatay. Yari ang porsa sa parayag ni Police Lieutenant Ofalia. Ang driver, so nagsalita nga may dinastrohan naman sila to sa pamilya nga i-areglo nila. Sa subong sila release si software 18 out. Sino nga? Sa reguling taro. Then sila man to sa istorya na kay may initial man itong pag-areglohan na sa ilang apat. So, but sino nga sir may settlement na matabo? Abagaho niya? Abagaho niya mga balayran sa ospital kag palubong mo na? Diyan mo na. So, doon natin. Sila daw both parties na may fault na bala. Kasi ang natabuan ito, interdiction to mo. Pariyo sila wala na guilt. Kasi tabutang tempo, lain tempo, manggit. At ulas daw, lain tempo kag ulan-ulan, kag brown out. Yung traffic light na wala dyan, gandar. Kasi paano lang mga batawhay ng dalan, nag-clear. Kaya may interdiction nila, dito.
I heard sa medyo may kadasigo ni kung sir ang SUV na isa ni. Oo, di dati. Ito no, may driver. Clear man. Na-clear naman ganun. Na-clear nyo naman. Nakibot lang sa magtabot. Kasi minapinita ko nun dyan. Lutlet ka. Wala mo na siya nakainom ang driver no, sa SUV? Wala. Oo. Sa mismo na nakibot mo siya sa aksidente? Oo. Kaya di kasi nakibot mo sa kayo. Ganyan clear man. Kaya ang traffic ko, naturay mo lang to. Nagwala na ulang daan. Ay nagkakita ang nag-post man na SUV. So mo na nga kilalang halong yung termi sir, no? Oo, bigyan mo. Kasi Korea, kung mag-live pinto, di ka, buko na kami. Termi ng aksidente eh. Kung mga motorista, kung pag ulan, doon man kasi traffic man. Action Fred, si Police Lieutenant Andy Ofaria, Deputy Police Chief sa Police Station number 2 sa interview sa Action Radio. Ang ining report, ginadulong sa Kalawansang, Santor Office. Una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na, kay Dina Decrepito, good morning, kay Imbong Jucampo, gapangapi kuno upod kay Kap Bito, sang Maaw, kay Jerome Lipana, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Action Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Jucampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa.
basi kung may kapan black. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the name naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baptisa mo fire to my part because the year nga nagsulod ko nagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office. That time, las 5:12 na. Standby. Ay daw hindi siya mag-anda. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 34-8. Unang nga bula, 34 kag 8. Second draw, 23-1. Ikaduha nga bula resulta, 23 kag 1. Third draw, 17-25. Ikatatlo nga bula, 17 kag 25. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita, jackpot 8 milyones 910,000. Resulta in any order 6, 41, 35, 34, 7, 38. Resulta sang 645 size 41, 35, 34, 7 kag 38. Sa ilo kita 655 ang jackpot 46 milyones 697,535. Resulta in any order 8, 33, 39, 55, 10, 28. Resulta sang 655 8, 33, 39, 55, 10 kag 28. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Kay Delia Liabi, good morning. Naga-monitor sa Charito Heights sa Barangay Granada. Kay Rimar Hicano Haliasgo, morning. Naga-monitor sa Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Taga La Castillana, good morning. Kay Sandra Balandra, good morning. Monitor lang sa Purok Matahom sa Barangay Tangob. Taga Barangay Tangob, morning. Kay Nuna Agravante, morning lang ga-monitor kami. Salamat gid. Kay Rex Abiner, good morning. Naga-monitor sa Barangay Mambulak, Silay City. Kay Nuna Agravante, always ginaga-monitor ko na. Sige. Kay Art Tandoy, good morning man. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning. May lang pag-monitor da. Kay Jocelyn Abuan, good morning. Naga-monitor sa General Trias sa Cavite. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Diri kita may ipamangkot la ako sa inyo. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalat at palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamat... Subkandidasi. Uy, may engkwentro na kuno. May nag-file na kunta kay Gobernador Bong Lacson. Puwerte, no? Padilagan ta. 2 kadlaw na lang. Katapusan ng adlaw sang pag-file sang COC. Sino pagidayan? Ang mag-file sang ila Certificate of Candidacy. Makahalawat-hawat, no? Ulaton ta, ang katapusan nga adlaw sang filing. Good morning kay Angela Liarte Gayondato. Tamyaw ya bata ya sa Libanon, Maricon Castillo, from Bangga Tutong Barangay, Pilisa. Kay Atia Kim Iriman, good morning. Kay Niel Brian Balois, good morning. Kay Rosel Polhencio Susana, good morning man. Gamonitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Medina Himino, good morning. Tagada Kongkogon, always good naga-monitor. Kay Teresita Orita Kahuraw, good morning man. Kay Erwin Di Catoria Gonzales, morning. Monitor kami di sa kapihan ni Makmak sa Maaw. Kay Jose Mungkal Torilla, naga-monitor man. Karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Diri kita pasudlon tang report sa City Hall, Mayor Leonardia. Ginpasalamatan si Vice Mayor Pamilyaran sa pagpabilin sa Grupo Progreso. Detalyo po di Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Good morning, Action Fred. Lubos ang pagpasalamat ni Bacolod Mayor Bing Leonardia kay Vice Mayor Elcido Familiaran na matapos nga nagpabilin ini sa Grupo Progreso. Sa opening statement ni Leonardia sa presentation sa mga kandidato sa Grupo Progreso kahapon nga daw, iya ginatagan sang pasidungog si Familiaran nga nag-unong sa iya through thick and thin, Action Fred, kag wala nagpadala sa pressure. Ginpahayag sa alkalde nga si Familiaran ang tawo nga nag-stabilize sa ilang nga nagpaliyag nga magapabilin ini sa GP para sa 2022 elections. Para kay Leonardia, Action Fred, ang alkalde kag vice-alkalde ang dapat team para sa ululupod nga pagtrabaho. Una sa tanan, gusto ko maghatag sa pasidungog sa aton pinalangga nga Vice Mayor nga nag-unong sa aton through thick and thin and has proven that no amount of pressure, temptation, or whatever can shake him. Nabatian na si Bacolod Mayor Bing Leonardia. Sandon Plus Gold, mga ka-aksyon, isa ka-effective nga food supplement gamayaras sang 5 ka-healthy nga mga ingredients. 5-in-1 ang Sandon Plus Gold. May mangosteen, may balonggay, margoso, ahos, kag
Action yo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na morning da. Kay Uka Malino, kamyaw ya yasawa si Evelyn Malino sa barangay Patikwe sa Hinigaran. Kay Olive Tababa, good morning man. May lang pag-monitor. Si Milili Uligo monitor sa Mambulak silay kuno sa Aksyon Kagawad Timay kag Munit Lobaton kag Gina Clavicilias. Good morning da. Si Noel Amaro, good morning kuno sa kaabyanan niya Banisa Mayo, Jinky Di Alagdon, Milili Uligo, Alex Montisa, June Sison, Ibon Bosher, Baya Jonathan kag Dines Roma. Sige. Kay Manuel Jan Ong, Grand Kapal, good morning. Si Noel Amar Kapita, may upod nga hat pandisal. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:28. Mabalik kami pagkatapos ini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Magpili presidente kay kung maglabot 50 ang mag-file sila COC pertik damo sa inyo pilian. Action Radio Philippine Standard Time las 5:33 kay Barayo Gare dira sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Good morning. Tamyaw na kuno kay Amelie Kagkimay, kay Marlene Diaz sa Sumag, taga Sumag na good morning, kay Jenmar Tagle sa pamilya Tagle sa Barangay Palaka, Valladolid, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod, agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, kagayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon. Gipanguna ng pagbukas sang Locally Sourced Agri-Fishery and Exhibit sa Bacolod. Balita Kapitulo. Si Aksyon Marlon Hinubia may report. Aksyon Marlon. Si Negros Occidental Governor Bong Lacson isa lamang sa mga opisyal nga nagpanguna sa pagbukas sang Locally Sourced Agri-Fishery and Exhibit si Sakamol sa syudad sa Bacolod kahapon. Ini ang nag-showcase sang locally sourced kag locally produced nga mga produkto. Ang exhibit mag-alawig tubtob October 14 sa ring tuig 2021 in partnership sang Provincial Government of Negros Occidental, sang Provincial Agriculturist Office, sang Kadiwa, kag sang tagdumalahan sang mall nga ginpatigayunan sang sining aktibidad. Sa mensahe sang gobernador iagin sining nga sa idalom sang Avance Negrense Priority Development Agenda sang probinsya, ang primary goal sa idalom sang agriculture amo ang pagpasangkad pa sang market potential sang farmers products pati na mga produkto sang fisher folks. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hirovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:40 na. Kadyan, Trojan, nagamonitor sa Puro Kabukiran, Takuling, good morning. Kay Rimar Biranyo Lingoste, sa Barangay Agimit, La Carlota. Kay Randy Artiaga Santisas, good morning man. Kay Michelle Sayo Gimiroy, may lang nga pag-monitor. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabinayaran Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, ang dala inspirasyon. Aksyon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansay anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad
Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilod dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEC actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baka sa mag-fire pa to my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamo ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isang nagtabot dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang nag-rely with or Action Radio Philippine Standard Time las 5:51 pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Action Alvin Graba. Action Alvin. Aksyon Fred, arestado ining duha ka mga persona matapos na aktuhan sa mga kapulisan sa idalon sa Police Station number 3. Akto nga nagahampang sa nga illegal nga panahor sa Purok Riverside Zone 1 Barangay Bata diri sa syudad sa Bacolod. Ang nagkadadakpan umusanday MR Taiko 29 anyos kag siya may Hamandre 37 anyos lunsay nagapuyo sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Major Richard Fajarito Sandaya Taiko kag Hamandre akto gid gahampang sa nga paris-paris sa di nakuha sa ila
ining isa ka set sa nga playing cards kag 210 pesos ginapatihan nga bet money. Samtang sa police station number 1 arestado man si John Ronel Haleco, 27 anyos, residente ni sang Purok Tapulanga, barangay 35 diri sa siyudad sang Bacolod. Sunod diri kay Police Major Ramel Sarona, ining si Haleco ang ginaresto paagi man sa warrant of arrest sa kaso nga violation sang Section 11 sang RA 9165 amuni action na threat ang paghupot sang illegal nga droga. Ining warrant of arrest nga gin-issue ni Judge Ana Celeste Bernad sang RTC Branch 44 diri sa siyudad sa Bacolod nga napidsahan October 4 of 2021. 200,000 ka pesos ang piyansa para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Report sang patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Kay Elizabeth Malaka Gamala. Elizabeth, good morning. Kay Bebs Navarro Ortalis Baliguas, dira sa 6th Street, Purok Tangkong, Barangay City. Good morning man. Kay Niel Brian Balues, good morning. Sa Barangay Agisan, kay John Serna, may lang nga pagmonitor. Kay Diding Alohaminto, kay Andy Salodares sa Barangay MHD Pirat sa Pontevedra, good morning. Kay Pili Perez, good morning man, happy birthday ko no. Ika-57 nga pagsukat kay Jima Perez Jansen, Norway. Kay Utay Benedicto sa Victorias, good morning. Kay Romila Ilostre Aribalo, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsay anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Las 5:59. This time check is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban, Alaxan FR. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Edwin Aboso. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,